nagpapasalamat sa nag-abot sa akong kabuhi. Bisang madamos ang iban sa imo lang di ko mapili. Kag kabalugid ko maging hatag sa akong San Diyos. Ano man da ang matabo pagpalangga hindi matapos sa imo day. Kag wala nagid sa pangitaon kay ako nagid kontento sa imo. Tagi puso di pagpanason sa ulo ko imo pangalan. Higugmaan itang atuwa dalon taas na magtigulang. Kag hindi gid ko matakan sa imo sa pag-atipan kay balang ko tanan nga problema aton gid malampasan. Wala man ko sa manggad nga sa imo ipaatubang pero tanan gid pag umulabi na gid akon batasan. Ang pagluib sa imo hindi ko gid ni mahimo kay ang matalom nga sungay ko ikaw lang ang nagtago. Kaysang ikaw ang nag-abot ang tanan gid naglain batasan ko sa una day ikaw lang ang nagpalain. Sa akon nga kabuhi tanan nga nalainan mo ako naging pangwakli. Ako gid ka pasalamat sa imo nga pag-abot kay hindi tungod sa imo ya wala ko nagbuot. Ako na pangdulaon ng akon mga sala kay hindi ko na gusto nga ikaw pa ang madula. Ikaw lang gid nga tawa nagpabago sa akon. Tanan mo nga krumi sa akon gid inatumanon. Ang pagpalangga mo akon gid inahalungan kag akong subong-sugura ng pagbago sang batasan. Dapat mo tandaan nga wala na sang iban kay ikaw lang gid diri sa akon nga dugan. Biskan ano pa ang matabo sa ato bugtanay. Ikaw lang gid ang akon nga miga ang tilayday. Salamat gid kay ikaw nagabot sa akon nga kabuhi. Kag swerte gid ako kay ikaw akong gipili. Nagabot sa kabuhi ko, dako gid ang pagbagos ang kaugalingon ko. Pagpangita sang atraso akon nga ginlikawan kag ang pag-obra sang tinunto akon man nga gintaliktan pero hindi ina mahimo kung hindi tungod sa imo. Ganit ako gid ang pasalamat sa nag-abot sa kabuhi ko. Kay sa imo ko man nabal-an ko paano ang magigugma ng ginatawag nga pagbago sa imo ko man nakita grabe magpalangga kag perti magsakripisyo. Wala na gid iban na simo makapareho kag kung ikaw ako nupod wala sang problema nga mabudlay kay isang nga kayo pamatyagan ko ang gataway. Ani wala na sang gulagay ang aton nga relasyon kay ikaw lang gid jatay ang uno sa tigipusoon kani ginapamuyo sa ibabaw nga ako lang kag ikaw ang makitanay sa altar kag maubod sa kada adlaw. Daw isa ka kaanghel sa kalibutan ko nagpanami. Gani i-safe tagid ka sa akong tagipusoon. Matuod nga pagpalangga simo ko lang ipaangko. Sang ikaw ang nag-abot sa akon nga tagipusoon. Gin-promise ko sa self ko nga ikaw lang ang palanggaon. Sang akon nga dugha kag ikaw ang ginapangita ka wala na sang iba. Ang tanan ko nga mga bisyo ako na nga gimpabayan. Nahadlo ko nga madula kag ako imo bayaan. Hindi magkabalaka kaya lang ko sa imo nga tupad. Ang pagbalangga ko sa imo ko lang niihala. Kag nahatag
ihatag mo tanan para hindi lang maliwat ang mga nagligad sang ako pa nagatinunto sang pag-abot mo lang giuntatan ang pagginago kay hindi mo man gusto kabuhi ko ang maguba kag hindi ko gid mabaton kung ikaw sakon madula pagpataha kag pagrespeto simo pagkatao desisyon ko sa relasyon ako gid ang desidido Kalipay ang akon na akon sang ikaw ang nag-abot Dawalos tanan nga bituon akon Mga malambot kag sa tanan nga kalainan Di mo ko ginapalayo Ang hindi na magbulagay ang akon ginapangamuyo Kung ikaw magpalayo Hindi ko gid masarangan Tungod ikaw ang kalipayan sang sininga akong duga Kag hindi magkabalaka kay ikaw lang gidya ang akon nga ginahigugma